O Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay, tabangan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang mga misteryo sang kalipay. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios, Amay, makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalam sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sang mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sang mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo gingharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan. Amen. Mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo amo ang pagtunda ni San Gabriel Arcangel kay Maria Santisima. Si Maria ginpili sang Dios nga mangin iloy ni Jesus tungod sang iya pagkamapainuboson kag pagkaputli. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo gingharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sing sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imo diosnon nga kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay amo ang pagduaw ni Birhen Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Si Juan nga yara pa sa tiyan sang iya iloy, nagbatyag sang kalipay sang pag-abot ni Maria. Subong man ang kalag nga magdangop sa iloy sang Dios, nagakalipay gid, kay kon diin si Maria, didto man si Jesus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo gingharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sing sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imo diosnon nga kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay amo ang pagkatawo ni Jesus sa Belen. Si Jesus nagtudlo sa aton nga kon buot naton madangat ang langit, dili naton ipadukot ang aton tagipusoon sa umalagi nga manggad sang kalibutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo gingharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imo diosnon nga kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay amo ang paghalad ni Birhen Maria kay Niño Jesus sa templo. Si Maria nagatudlo sa aton sa pagkamatinumanon sa mga kasugoan sang Santa Iglesia. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo gingharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sing sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imo diosnon nga kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay amo ang pagkadula kag pagkakita kay Niño Jesus sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Si Si Jesus madula sa aton kon kita magpakasala, kag makita sia liwat kon kita maghinulsol kag magkumpisar sa aton mga sala. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo gingharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang amon mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gid yadtong may dakong kinahanglan sang imo diosnon nga kaluoy. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maghimaya ka, Reyna, iloy sa kaluoy, kinabuhi kag ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga mga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghapkol kami sa imo nga nagabakho, kag nagapanangis kami sa sining duta nga luwaan. Gani, mag-alampo namon, ilingi mo sa amon niyan ang imong mga mata nga maluloy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, ang bunga nga santos sa tiyan mo. O maluloy-on, o mahinuklogon, o mahigugmaon nga Birhen Maria. Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. O labing putli nga kasingkasing ni Maria, lisua ang mga makasasala. Mga litanya sang Birhen Maria. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. O Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, ig-ampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami. Iloy ni Cristo, ig-ampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing putli, ig-ampo mo kami. Iloy nga Birhen, ig-ampo mo kami. Iloy nga dili masaway, ig-ampo mo kami. Iloy nga hiligugmaon, ig-ampo mo kami. Iloy nga makatilingala, ig-ampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, ig-ampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, ig-ampo mo kami. Iloy sang mamamawi, ig-ampo mo kami. Birhen nga labing but-anan, ig-ampo mo kami. Birhen nga talahuron, ig-ampo mo kami. Birhen nga takos bansagon, ig-ampo mo kami. Birhen nga gamhanan, ig-ampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon, ig-ampo mo kami. Birhen nga salaligan, ig-ampo mo kami. Salaming sang katarungan, ig-ampo mo kami. Lingkuran sang kaalam, ig-ampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay, ig-ampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon, ig-ampo mo kami. Sulodlan sang kadungganan, ig-ampo mo kami. Sulodlan sang debosyon, ig-ampo mo kami. Rosa nga maamyon, ig-ampo mo kami. Tore ni David, ig-ampo mo kami. Tore nga tipuso, ig-ampo mo kami. Balay nga bulawan, ig-ampo mo kami. Arka sang kalig-unan, ig-ampo mo kami. Ganghaan sang langit, ig-ampo mo kami. Bituon nga kabugwason, ig-ampo mo kami. Kaayo sang mga masakit, ig-ampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala, ig-ampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan, ig-ampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga angheles, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga propetas, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga apostoles, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga martires, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga kompesores, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga birhenes, ig-ampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan, ig-ampo mo kami. Reyna nga ipanamkon sa wala paghilabti sang sala nga panublion, ig-ampo mo kami. Reyna nga gindala sa langit, ig-ampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo, ig-ampo mo kami. Reyna sang paghidait, ig-ampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, patawara kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Ig-ampo mo kami, O santos nga Iloy sang Dios. Agod mangintakos kami sang mga pinanaad ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Mangamuyo kita. O Dios, tungod sang kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sa imo bugtong nga Anak, gin-agom mo para sa amon ang dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang Santos nga Rosaryo ni Santa Maria Birhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo kag mabaton ang iya ginpanaad. Paagi kay Cristo nga amon Ginoo. Amen. Para sa intensyon sa aton Santo Papa. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, maabot sa amon ang imo gingharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kalanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa mga tuig, kag sa mga katuigan. Amen. Hatagi sila, O Ginoo, sang kapahuwayan nga dayon. Kag magsilak sa ila ang kapawa nga wala sing katapusan. Kabay pa nga magpahuway sila sa paghidait. Amen. Kabay pa nga ang ila kalag kag ang mga kalag sa tanan nga mga tumoluo nga nagtaliwan sa kaluoy sang Dios magpahuway sa paghidait nga dayon. Amen. Amen. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Amen.